Street Corner, Ibanez Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sige, let's talk about more benefit na makuha ninyo sa adlaw-adlaw nga pag-inom sang D3 Bio. Si permina mo balik-balik kung adlaw-adlaw kag-inom D3 Bio, no? Especially empty stomach. Grabe sir boy. Sabi na kung kagton mo halin pas baba. Tanan nga mga kagaw sa sa baba patay. Pag-abot sa imong isupagos, tanan nga kagaw niya magyan patay, no? Nakanami pag ini kay may laxative siya. Tingala ka gahumok yung mga kol mo. Imong pupo, no? Tungod sa gitawag medium chain triglycerides. Ti ang glycerol, no? Amo na ang isa sa mga constituents ang gitawag MCTs nga makita mo sa D3 Bio. Gina-attract niya ang water molecules para nga nami ang lubrication sa imo nga pagbawil mo. Lain gid ang D3 Bio ya. Makasilingi kaya pharmacy in the capsule. Kampiyon. So, ang namian ko sa D3 Bio, daw kangay ni sa sang protective layer sa imong nga cells mo. Ang pinaka-kontra kag ginakulbaan tas tanan cancer. If you're taking D3 Bio every day, imagine nga ang cancer nga gaguba sa imong nga cell is like ulan. D3 Bio will be your raincoat. Ginapayungan, ginaprotektahan niya ang imong mga selula. Daw ginapintahan niya man sir boy, literally. Ang MCTs found in D3 Bio which is sufficient to cover your cells nga vulnerable sa atake sa DNA nga magka-cancer. Take D3 Bio every day, protected ini agud hindi maguba ang DNA. Pinakadabis nga gwardiya. Pinakadabis nga gwardiya sa imong selula. Why labot ang kung may kagaw hindi makatake. May bakterya hindi makatake because every cell ya coated, sir boy, sang MCTs found in D3 Bio and only D3 Bio makahimo sa not the ordinary D3. Kung ikaw gadali sa aga kasi hindi ka nakapamahaw, take 2 to 3 D3 Bio. It will give you... Ako, sir boy, 5 kagina. Wow! It will give you instant energy and again, ang Doc Sam will basically increase your satiety level. No? But silingon, gingaan ka enerhiya, feeling busog ka pa ni D3 Bio. Ang nami pagid niya, kay during the time nga wala ka nagkaon sang carbohydrates mo, kag D3 Bio yung usan mo, you might experience a state of ketosis na gingutom ka na. Pero gingutom ka, pero ang selula mo ya busog kay may ginatawag nga may MCTs ginkwa sa D3 Bio. Ang pinakanami pagid niya, ang ketones is all nga na process ng MCT is an immediate source of energy man para sa aton brain. So taking D3 Bio every day without breakfast is good. Para sa imo, nagniwang ka na pero may energy ka to finish the day. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Hindi naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio, ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio, ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DDX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DDX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DDX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DDX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. Mag
DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:33 sa aga. Ang oras mga ka-K5, ginagulungin sa ito sa Kalawan, sang klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Balita K5 sa umaga. Espeha Umalay para sa Balita K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balita K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Pantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Rantay 4 minutos mga ka-K5 ang nakaligad sa taknang alas 4 sa aga. Good morning mga ka-K5. It's a beautiful morning. Thanks God it's Friday. TGIF. Kamusta kamo tanan? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, sa mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa pagpangalagad sang balitang K5 sa umaga. Kaupod ninyo sa gihapon sa tag sa kaaga. Ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kamusta kamo tanan? Ginaabi-abi tanang aton sini mga suki nga mga tagpalamati. Mga pinalangga naton nga mga ka-K5 ginagupod na sa aton sini nga pagpangalagad. Pinagi sa ilaw nga pagpamati sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Amo man sa aton sini nga mga social media account, mga ka-K5 sa K5 News FM Iloilo Digital 88.7. I-like, i-share ang aton sini nga pagpangalagad sa Facebook Live para mas madamo pagid nga mga kultura naton around the world ang makapamati kag makaupod sa aton sini nga pagpangalagad.
Ginatamyaw ta sang mayong agang aton sini nga mga taxi patrollers. Mga mamang tsuper aga para kapasada nagalibot sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang aton sini nga mga nagabiyahe. Sumo nga aga mga ka-K5, mga e-bike, tricycle, jeepney driver, modernized jeepney, taxi patrollers. Kag mga WBTC naton sini nga mga drivers nga nagaupod gid sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning man, good morning sa aton sini nga mga suki nga mga vendors sa nagkalain-lain nga mga merkado publiko. Good morning gid sa inyo nga tanan sa aton sini nga mga KISS, K5 Iloilo solid supporters. Nagapamatigid always diri sa K5 News FM Iloilo. Sa aton mga overseas Filipino workers OFW abroad. Kamusta kamo tanan sa K5 Fans Club International? Good morning, Ged. Aton siya nga mga ka-K5, it's a beautiful morning. Thanks God for another day, mga ka-K5. Sa pagbugtaw, pasalamatan ng Ginoo sa bag-o nga adlaw. Tamyawon tanang aton sining nga mga suki aga pa online viewers naton nga nakatutok sa sining nga mga tinion. Si Mambings PSG aga pa nagbugtaw, Mambingbing PSG. Sa kay Leo John Billones. Hi, hello, good morning Sir Ray Umala. Sa akon sining pagkaisada kay K5 Ace Roquelilio. Good morning K5 Ray Umala. Sa kay Daniel Boltron Iscala. Sa kay Ricky Boy Poras, always present, no absent. Ricky Boy Poras, good morning. Frank Constantinopla, nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad sa pinakagwapang nga asawa kag nagaisahanon nga asawa ni Jason Talaron. Sa kay Ma'am Rosemic Brania Talaron, nagapamatigid sa number 1 vlogger sang Barangay Dawes, si K5 Christian Jake the Great. Nagapamati man, Marian Lumampaw, good morning. Kay Ma'am Erlina Tilar Magoles, mayong aga sa Ray. Greet ko ang akon bana nga si Sir Noel Goles. Nga permi nagapamati sa iyo programa, diri kami gagarahe, nagainom sa Klinika DTX Coffee Mix. Templa na kamo sang Klinika DTX Coffee Mix nyo. Mag-init na sang tubig kag mag-inom sang Klinika DTX Coffee Mix nyo. Panikon ta Mayor Carpio, good morning gid. Sa aton sini nga mga ka-K5 las 4:39 sa aga. I-like, i-share ang aton sini nga pagpangalagad, mga dalagkuan nga mga balita karon ang aton sini nga pagadiskusyonan mga ka-K5 ba. Dayan Escoltero Amigleo, good morning. Alas 4:40 sa aga mga ka-K5. Imbukada sang aton sini nga pagpangalagad, siyempre. Kuantang report ni Weng mga ka-K5 Weng Senyeras sa pinaka-latest galakat sang panahon diri sa Western Visayas kasabugos nga Pilipinas. And at the same time ang iya sini nga K-sabihan aga pa. K-sabihan nga makatandog sa inyo balatsagon, makamotibar sa inyo sini nga adlaw. With Weng Senyeras report. Ang ining report ni ka-K5 Weng ang ginadulong gid sa aton mga ka-K5 sang Klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na naka-detox ka pa. Kag pre-bio coffee ni Dr. Amel Itang Uy nga may probiotic content. Kay gani sa mga mahilig sa kape na nga herbal ang dapat naton nga imnon. Pabayaan tanang 3-in-1 nga nagatag sa aton sang balatian. Alas 4:41 sa aga. Naka-standby na si ka-K5 Weng sa iya sini nga Weng report. Ka-K5 Weng sa report, please come in.
Yes daw mga KK5, maayong aga gid sa inyong tanan. And subong adlaw no, as of 2 a.m. kainasang kaagahon, ang wala na o kung nalusaw na ang ginatawag naton nga low pressure area, kaga wala na sang may ginamonitor ang aton nga pag-asa mga KK5 sa sagwa man o kung sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Very good. Apang subong nga adlaw no, ang lauman man naton sa gihapon nga maka-eksperyensya kita sang magulugal umon, tubtob magal umon nga kalangitan mga K5 nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Ang ini ang tuga naman sang localized thunderstorm mga K5. Gani no, nga padan makita sa gihapon nga magadala sang ang always ready kita. Kag magdala sang mga payong, kalo and jacket mga K5. Kag subong adlaw man aton maeksperiensyahan ang maximum heat index nga 42 degrees Celsius mga K5. Alright, so thanks God because pamatian niyang aton sini nga pangamuyo nga tunawon, lusawon ang ining low pressure area nga nakitaan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility for the past few days. Sa aton sini nga mga kuturan and subong wala kita sang LPA nga ginamonitor mga ka-K5 and manayan-nayang aton sini nga panahon but then ang ining mga pagulan-ulan ang tuga sang localized thunderstorm sa aton sini nga mga ka-K5 ang ining pagbuubo sa ulan nga aton sini nga nabatsagan mga ka-K5. Pero kung bagyong pag-istoryahan kag low pressure area, wala sang gina-ekspektar kita nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility mga ka-K5. Ka-K5 Weng? Yes, oo. Kaga syempre man mga KK5 subong nga adlaw no, ang Friday last day na sang aton nga ang klase kung may mga klase pa dubdub subong, and of course ang aton man nga trabaho mga KK5 kay buwas nga adlaw pahuway naman kita gani ang naton ang kinsabihan. Panumdum naton nga your life is your message to the world, make it inspiring mga K5. So amo gan inambalan nila nga ang kabuhi naton diri sa kalibutan no, may purpose ged gani kung ano ina nga purpose is either to inspire everyone o kung mangin isa ikaw ka ka leader nga mangin manguna sa imo mga isig ka pareho mga K5 no, himuon kanila nga isa ka modelo sang ilaman nga ako na mo to gani inspirasyon sang ila mismo nga kabuhi gani do good ged, hindi kita magalipat, be kind kay it's a free ang K5 act, ang kindness is a free act mga K5 gani nga hindi ginaton ina hindi naton pag-idalok sa aton mga isig ka pareho. Mas manami kung maging maayo kita sa aton isig ka tawo kaga syempre no, ang hindi kita magkalipat nga magpasalamat sa adlaw-adlaw nga tanan. You should be the channel of blessings to everyone. Yes. No? If gin-bless ka sang Ginoo, may ara ikaw nga kakayahan, kapasidad nga makabulig sa isig mo kapareho, no, dapat i-share mo ina ka K5 Weng Senyeres, no? Hindi lang para sa pamilya mo kundi para sa mga tawo nga nagakinahanglan gid sang insakto kag nagakaigo nga bulig, no? Sa aton sini nga mga ka K5, there's a lot of form of helping others mo, no? Yes, Not just only sa pagatag sa ila sang pag-donate sa ila sang ila kinanglanon or pag-provide sang ila sini nga needs, no? But you can also share and help others by giving them an inspiration and motivation, no, sa pangadlaw-adlaw nga tanan ka K5 Weng Senyeres. Yes, so there's a lot of form of helping others mo, no, not just only in material thing but also in spiritual, in tawag ni emotional, no, sa aton sini nga mga ka K5 Weng Senyeres. That is why nga dapat we should always be kind. And siyempre sa mga ginapakitaan mo sang kindness, no, dapat mangin grateful and thankful, no? Mamo, there are people nga kung kaisa, no, bisan ano mo kaayo kagintagaan ginapakitaan mo sang maayo, but they are not yet grateful, they are not yet thankful, no? Kumbaga para sa ila hindi pa enough ang bulig nga ginahatag mo sa ila. So to those people nga kung kaisa pangayo sang bulig or tawag ni nagasulisit sang tawag ni sang
atensyon, no, sa mga tawo nga mabunuligon, no, sa aton sini nga mga kakipay dapat ano nyo na tagaan nyo sang bili kakipay ba wing senyeres, no? Mamo, just like for example, may ara na kung kaisa nga ti, kung gamay sa punulukan nila ang gimbulig mo, do hindi magin makabulig sila ang ginbulig mo, kung kaisa do ikaw pang malain kakipay wing senyeres, no? Yes. So, we should be thankful for everything that we receive sa aton sini nga pang adlaw-adlaw nga tanan. Whether it is a big or small, sa aton sini nga mga ka-K5, you should consider that as a blessing sa imo sini nga kabuhi. Ka-K5 wing. Yes, kaga ang pisar pa mga KK5 or bisan pa nga ginapakitaan kita belasang hindi manami, no. Ang panundomon ginaton nga let us not let others nga i-change kita. Kung ano, for example, we have that good heart ka-K5 Ray, no. Hindi naton pag itugutan nga i-change o kung na baguhon kita sang ibang nga tao, baguhon kita sang kalibutan, the way we think and kung paano kita maghatag sang kindness, no. Let our good deeds, no, change the world. Let us not let the world change us. Correct, no. Sa aton sini nga mga ka-K5, bamud ang kalibutan is not perfect, no. So kung kalibutan hindi perpekto, labi sa tanan, kaglabaw sa tanan ang tawo hindi man perpekto, ka-K5 wing senyeres, no. So we are being sometimes challenged by circumstances mo, no. Ang tawo is ano na sila tawag ni very prone sa ginatawag nga ka-K5 wing nga changes, no. When we say changes sa dalasang kalibutan, that is why gani nga mas maayo kag mas manami nga if you have God, no, sa imo sini nga kaugalingon, no, may ara kag nga tawag ni nga always nga naga-remind sa imo, because ang kalibutan ng worldly is full of tawag ni of temptations and challenges. So that is why nga ang pagpangabuhi sa kalibutan, no, tama man ka challenging ka K5 wing senyeres mo, no. So if the world is not perfect, the human also is not perfect, no, kita, because the only perfect mga ka-K5 is ang Ginoo, no, ka-K5 wing senyeres, no? Yes. Sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga nagapamati sa aton. So we should be grateful and thankful every day sa mga tawo nga nagahatag sang bulig sa aton, sang kaayuhan sa aton, and we should also grateful and thankful to those people nga sa feeling naton nagka-disappoint sa aton, no, ka-K5 wing, because why kita gintuduan sing Ginoo nga magdumot kag magkakig sa mga tawo nga na, because maybe ang mga tawo nga na di ara nakasala sila sa sina nga tion or nakasala sila sa amo nga tiyempo, but samtang kakabuhi ka sa kalibutan, you always have a room for change and for betterment ka-K5 wing senyeres mo. Sa aton sini nga mga ka-K5, so you should not condemn them based on their act, ka-K5 wing senyeres, no. Sa aton sini nga mga ka-K5, no, sa aton sini nga mga kauturan, no, kay ti sometimes, no, ang mga iban nga mga tawo why man na sila balo ka-K5 wing, no, they are not really aware of what they are doing, no, sa aton sini nga mga ka-K5, no. So instead of condemning them, instead nga maakig ka sa ila, instead nga ma-disappoint ka sa ila, why not pray for them? Di ba la, ka-K5 wing? Yes, no? Kung ara ka sa Ginoo, di ka na kabatsag sang dumot, kaakig, kahisa, no. Kung ara ka sa Ginoo, pangumuyuan mo ng ina nga mga tawo, ka-K5 wing, instead nga ichismis mo, imarites mo, istoryahan mo, imuon mo sumsuman sa kapihan, kag dumtan mo, istoryahan mo, suyaan mo, isaan mo. Ibig silingon, nagapakita lang nga you are good in speaking in the name of the Lord, but your heart is full of hatred. Ka-K5 wing senyeres. Muna ginahambal naton bala nga if you are really a servant of God, no, kabalo ka maghandol sa mga bagay-bagay. That is why nga kung may mga tao nga disappointed ikaw sa ila, akig ka sa ila, pray for them, no? Nga tandugon sing Ginoong ila balatsagon kag ila tagipusoon ka K5 wing. Sakto man? Yes. Because ang kaysabihan sang Ginoo subong nga aga, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa John 6
at 38 sa aton sini nga mga ka-K5. Ang siling sang Ginoo, ang iya sini nga kaysabihan, for I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of Him who sent me. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Anong buot siningon diri sa aton sini nga mga kuturan? Ang ambas sang Ginoo, nagkari ako sa duta, nagpanaog ako halin sa kalangitan, ka-K5 buen, agod nga obrahon ang akon nga misyon, Yes. ang akon nga will, but to do my will, ang akon nga hindi lang gali ang iya nga misyon kundi ang misyon sang nagpadala sa iya, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kundi ang aton nga the Lord God the Father, no? Sa Yes, aton sini nga mga ka-K5, no? Ginpadala ang iya bugtong nga anak nga si Jesucristo agod obrahon ang iya tuyo, no, sa kalibutan, which is i-sacrifice ang iya kaugalingon to save us, no, nga mga makasasala, ka-K5 buen senyeres. Yes, kung madumduman naton ka-K5 Ray, no, sa 7 last words na ang last na ginabal ang tapos na. Isa sa last nga ginabal na ang tapos na. Kay it is finished. Yes, it is a sign nga tapos na ang misyon sang anak sang Dios diri sa kalibutan. And speaking of May Subong, di ba, Mayo, Yes. ang mga kasimbahang Katolika, they are celebrating the Flores. the day of the Virgin Mary, no? The mother of Jesus Christ, no? Nga mo ang nagbunag, no? Kag nagbitbit, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 sa anak sang Dios, no? Nga si Jesucristo sa aton sini nga mga ka-K5. Well, that is the message of the Lord, no? Ang kaysabihan sang Ginoo subong nga aga ka-K5 wing senyeres nga ti gusto ya ipabutyag sa aton nga let's do good because with His sacrifices we already saved from our sins, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kauturan, mga ka-K5 nga nagapamati sa aton sini nga pagpangalagad. Alright, alas 4:53 sa aga ka-K5 wing senyeres. Ang imo sini nga mensahe, greetings sa mga nagapamati sa aton kag imo nga pahanumdom sa ila antes ikaw mag halin, no, ka-K5 wing senyeres. Yes, no, syempre mga ka-K5, ginagreet ko dani kamo sang maayong aga gid. Ay labi na kay Ma'am Bings PSJ, kay Papa Bot and Mama Beth nga nagapamatigid sa aton always diri sa balitang K5 sa umaga. And of course mga ka-K5, ang perbigin naton panumdumon nga ang it's not that hard mga ka-K5 nga pakita sang o kon kaayo sa aton isig kapareho gani pilion ginaton nga maging maayo sa aton isig katawo kay ang pinaka-safe gid nga obrahon naton diri sa kalibutan. Alright, madamo gid salamat ka K5 weng senyeres sa imo sini nga weng report. Yes, no, ang ini nga update ang ginudulong sa inyo sang DDX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ini si K5 Wayne 02 Senyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 Ray Espeha Umalay para sa balita K5 sa umaga. Alas 4:54 mga ka-K5 oras sa aton sa liga pagpangalagad. Inyo na batiyaan ang weng report ni ka-K5 Wayne Senyeres Cerudo. Sa aton sa mga ka-K5 Ma'am Raquel Gobatanga, good morning. Junel Espanyola, Ma'am Bibing Bibien Pagtulonan, nagapamatigid sa aton sa pagpangalagad, good morning. Sa tanan-tanan naton sa mga suki sa balitang K5 sa umaga. Mga ka-K5, diretso kita sa mga labing talalupang doon naton ng mga balita kaysa pagbalik naton. Umpisa naton ang mga detalye sa mga natipon ng mga balita sa aton sini mga unit field reporters. Diretso kita sa aton sini ng mga headlines, mga top stories of the day. Sa mga balita, mga ka-K5 sa report ni ka-K5 AJ Cordoba, iyapat paton karon alin sa una pakadto sa pinaka-latest nga update. Ang ining natabo mga kabyanan nga pag kasapo patay sa kay Henson libo na mga ka-K5, no? Isa ka LGBTQ member sa may Banwa sang Kalinog nga nasapuan na nga wala sang kabuhi mga ka-K5 kag ara na sa advanced state of decomposition matapos mga ka-K5 nga madula sang Biyernes sang gabi kag nasapuan sang Mayo 28 Miyerkules mga ka-K5 sa isa ka bakante nga lote sa may barangay Barrio Kalinog, Iloilo mga ka-K5.
Ang dako nga pamangkutanon mga kabyanan, sino ang nag-obra sang sining brutal nga pagpatay sa kay Henson Libuna? Amo nang aton sining nga pagahibaluon mga kakipay. Sinong mga kaupod ni Henson Libuna antes sa madula? Ano ang motibo sang krimen? Ibaluon na naton sa report ni K5 AJ Cordoba sa iya sining nga pagpatpat kag sa mga eksklusibo nga mga interview sa himata sang biktima. Sa dugang nga mga balita mga K5, sa balita sa Kapitolyo, ang pumuluyo sa probinsya sa Iloilo dapat nga hindi magpanik bangod sa monkeypox suno sa Iloilo Provincial Health Office. Sa dugang naton sini ka mga balita mga kabyanan, ang City Health Office naman ginaimbestigaran pa kung may aras ang local transmission sang monkeypox sa syudad sang Iloilo. Samtang sa dugang naton nga mga balita mga ka-K5, anay tukang surrenderi dakop sa drug bypass operation sa Lapus. Istoryahan taman karon mga ka-K5 ang pilag ka mga national update, mga national nga mga balita mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Hindi ka mo magalin mga ka-K5, eksklusibo nga ipabati naton sa inyong interview naton sa Iloy mismo ni Henson Libuna nga LGBT member nga nasapuan patay dito sa may barangay Barrio Kalinog mga ka-K5. Dahil ginapatian nga posible hindi lang isa kundi duha or masubra pa ang mga posible suspect sa pagpatay siya. Sa aton sini nga mga ka-K5, sa dugang naton sini nga mga detalye sa pagbalik karon sang balitang K5 sa umaga. Magkabalik ang balitang K5 sa umaga matapos ang pila ka mga importante nga paibalo mga ka-K5 sa gihapon kaupod ninyo ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, alkaline vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugtaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago paglao. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako nito for Midi. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko.
dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil pala actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadalang sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan na sa kalipay wala sang baya ay isan anuman kabudlay wala sang baya ay isan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manulay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, payda ko kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras mga ka-K5 sa ito siya nga pagpangalagad alas 5:05 na sa aga. Welcome back sa pagpangalagad mga ka-K5 sang balitang K5 sa umaga. Sa gihapon ko po ninyo ka-K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Alas 5 sa isa aga mga ka-K5 sa ito siya nga pagpangalagad.
Kasi mambas na nuning background di ka kay Pabrido, medyo kululbaan yaw. Ang aton sining balita, parte sa sining patay mga ka K5, no? Sa aton sining mga kuturan nga isa ka LGBTQ member, mga ka K5 nga si Henson Latusa Libuna. 23 anyos mga ka K5 nga nasapuan nga wala na sang kabuhi kag ara na sa advanced state of decomposition. Mga ka K5 sang gintalikdan nga Mayo 28 tuig 2025 Miyerkules nga adlaw. Pero ginapatihan mga ka K5 nga si Henson Latusa Libuna ang nadula sadtong Biyernes pa Mayo 23. Natala na kung tani ini nga magkita ay upod ang iya sining pakaduha sa isa ka balaligyaan sa may Banwasang Kalinog. Apang mga ka K5 sa 7 ka oras nga pagulat sang iya sining pakaduha, wala sang Henson Latusa Libuna nga nagpalapit ka nagpakita sa iya. Pagkaaga dito na mga ka K5 nga ginpangita sang pamilya Libuna ang ining si Henson Latusa. Apang wala gid makitaan mga ka K5 asta nga nakabaton sila sang balita nga ang ila sining himata ang wala na sang kabuhi nga nasapuan didto sa barangay Barrio Kalinog mga ka K5. Gani baloon naton ang report ni ka K5 AJ Cordova sa iya sining pagpatpat umalin sa umpisa mga ka K5 kung paano nadula ining si Henson Latusa Libuna kag ang mga payag kag statements sang iya sining mga himata sa aton sini nga K5 Investigative Reports. Naka-standby sa linya si K5 AJ Cordova. K5 AJ sa imo sining report, please go ahead. Yes, K5 Dre, no? Kag sa aton sini nga mga K5, aton naton isa-isa unsa diin, no? Ay sa ka LGBTQ ang nasapuan nga wala na sang kabuhi dito sa Banwasang Kalinog. Naging kilala kay Henson Libuna. Henson Libuna, 23 anyos, residente sang Barangay Marandig, Banwasang Kalinog, K5 Dre. Kagapon K5 Dre, personal naton nga ginkantuan, no? Kag nag-interview kita sa Iloy, landlady. Suod nga abyan, kag ang ginapasuni katapusan nga naupod ni Henson Latusa Libuna K5 Ray. Okay. So dinusisa naton kagapon K5 Ray, no, ang iloy ni Henson kung sa diin kag ang tiya niya K5 Ray nga suno sa ila K5 Ray sadtong Mayo 24, no, si Henson kag ang siya sini nga pakaduwa nag-set kun tani K5 Ray nga mampanyapon sa isa ka kalan-an. Temprano kay ni sila nagpunta kanay K5 Ray. Apang K5 Ray, halos pila ka oras nga hulat sang iya sini nga pakaduwa, wala sang Henson nga nag-abot nga sila tani magamit up sa litsunan sang tiya Manila dira sa Banwasang Kalinog K5 Ray. Kay si Henson K5 Ray masami dira nagatiner sa iya nga tiya nga nagabulig-bulig sa litsunan. Kag sang amo nagsigadto K5 Ray ang natabo, no, natingala na ini si ang iya nga pakaduwa K5 Ray nga halin pa diri sa Iloilo nga kumbaga i-threat niya balatani K5 Ray Henson, no, nga manyapon sa isa ka kalan-an sa Banwasang Kalinog. Kag pasado na alas 7 sang gabi K5 Ray hasta alas 8 ginapinaugan niya ini Henson. Apang K5 Ray si Henson ang katapusan nga namit lang sini nga upod sila ni alias Michael. Pag amo na yadto K5 Ray hasta na alas 9 alas 11 sang gabi wala sang Henson nga nagpalapit sa iya nga pakaduwa K5 Ray. Kag naagahan lang. Ang ina nga adlaw is May 23, Friday. Yes, correct K5 Ray. Okay, sige, go ahead. Kag amo sila K5 Ray nga gabi ang iya nga tiya nagpadulong sa parlor ni alias Michael. Kag dito K5 Ray nanoktok kuno ini si ang iya nga tiya sa parlor ni alias Michael kung sabihin ara malang K5 Ray sa poblasyon Banwasang Kalinog. Pero ang ina nga inuras K5 Ray tungang gabi na mga alas 11 na sang gabi. Ginguan kuno ini K5 Ray ni alias Michael nga tita ano to nagsabati ni ang tiya ni Henson K5 Ray na kung nakita niya dala si Henson kay pila na kauras nga nadula. So amo na yadto K5 Ray, no,
naagahan na, wala gyapon sang Henson nga na pakita sa... Pero dali lang kaw, ginhambal bala sang tiya Henson nga nakamit lang si Henson sa amon nga ikaw ang iya upod kaina ka K5 ba AJ Cordoba? Anong sabat ni Michael sa tiya ni Henson? Nakapamangkot ba lang tiya ya? Yes, correct ka K5 Ray, no? Nagpamangkot ang tiya ni Henson sa kay alias Michael nga suno sa iya, ikaw ang katapusan nga namit lang ni Henson. Pinaagi sa all sang pakaduan ni Henson ka K5 Ray. Okay. So, nagsabat ini si Michael nga wala kami ka-off the night ni Henson. Almost 1 month na. Pagkaaga sa 2 ka K5 Ray, no, nagpablater na ang pamilya ni Henson sa aton kapulisan. Pag dito na ka K5 Ray, ginakontak nila ang cellphone ni Henson. Pero, ang nag-reply si Nicono ka K5 Ray, daw patalang na. Nga ara si Henson sa Pasig, may ara sa Dumaraw, may ara sa Banwasang poblasyon sa Kalinog. So dito na nagpanik na ka K5 Ray ang pamilya. Kagintabalo na ang ginikanan si Henson nga dito nag-star sa Barangay Marandig. Barangay Marandig, Kalinog. Yes, correct ka K5 Ray. Mabukid ni nga bahin nga barangay. K5 ba AJ Cordoba, dali lang ka. Di ba, para maklaruhan kag maintindihan sa mga tagpalamati naton kung sino si Michael is isaman ka LGBTQ. Yes, correct. Isaman ka LGBTQ nga kung lantawon mo sa picture nga ginapakita naton sa aton sini nga Facebook live mga ka-K5, no? Ang ila sini nga aura nagaanggid man sa ila ni Henson nga inablang do babayi gid, no? Malaba ang buhok. Si Michael ang iya sini nga hayo amo si Micaela, no? Si Micaela ang iya sini nga hayo ni Michael, no? Ka-K5 ba AJ Cordoba, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. So ining parlor gaging kantuan iya gid ni Micaela nga parlor ka K5 EJ? Oo, ka K5 Ray. Okay. Kay Micaela gid na parlor, no? Sige, kag dira naga sideline man si Henson sang una mo, no? Okay. So ang ginahambal ni Micaela nga hindi masobra na isak bulan nga way sila kita ay kagulga kontakanay ka K5 EJ. Hambal ni Micaela ang pamangkot dere na-meet lang ni Henson Latusa nga si Michael, certain Michael alias Micaela Castellano ang iya nakaupod sang time nga kuntani matabuay sila sang iya pakaduha. Ang dako diri nga pamangkutanon kung ini matuod ang ginhambal ni Henson nga makitaay sila ni Micaela, ano ang rason sang ila nga pagkitaay sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kay may mga nagagwa nga sugilanon ka K5 AJ Cordoba nga posible kag base isa ka love triangle ang ginalantaw nga rason sa pagpatay kay Henson Latusa Libuna ka K5 AJ Cordoba. Love triangle. So ano ang buot silingon sini? May ara bala nga kirelasyon si Henson Latusa Libuna nga konektado man sa kay Michael or Micaela Castellano ka K5 AJ Cordoba? Yes, correct. Ina ka K5 Ray, no? Wala ina ginadula nga isa sa rason sang Kalinog Municipal Police Station ang love triangle nga ina ka K5 Ray. Kaya kagapon, personal man naton nga na interview ang timbang sini ni Micaela ka K5 Ray. Kay suno sa iya ka K5 Ray, ang boyfriend, allegedly, ang boyfriend sini ni Henson nag-chat sa timbang ni Micaela. Ako ina ka K5 Ray ang pagsaysay kagahapon. Hindi Micaela. Sa statement ina ni Micaela or sa statement sang timbang? Statement sang timbang ya ka K5 Ray nga isa man ka LGBTQ. Uy! Subot silingon do something like ginahambal sang sining timbang ni Micaela nga isa man ka LGBTQ nga ining boyfriend ni Henson Latusa Libuna somehow nagapakita sang interes sa iya, do mo na? Yes, correct sa K5 Ray. Hindi balaihan kung matuod ang ginhambal ni Henson Latusa Libuna nga makitaay sila ni Micaela. Hindi balayan upod man ni Micaela ang iya sining timbang nga si alias Mikay? Ka K5 ba AJ Cordoba?
isa ina ka K5 ka mga posibilidad no kag siyang nagkitaay na sila dito mga kabyanan, ba siyang ila sini nga rason sa pagkitaay ang pagkomprontahanay nga isetol nga abi hindi ka magsagi message sa nobyo ko kay may nobyo ako kag ako ni sa nga nobyo. Hindi pag-entertina ang akon nga nobyo. Respeto lang sa akon. Basi may mga abunab lang nga posibilidad ka K5AJ. Nato ginambal nga amo ginang insakto. We are just setting and giving you a possibilities nga basi amo ina no ka K5AJ Cordoba. If there is a consideration nga ang ining pagkapatay ni Hinson Latu sa Libuna is parte sa ginatawag nga love triangle ka K5AJ Cordoba. Yes, correct ka K5 Ray, no? Isa ina ka mga rasunes, no? Kag ginapadalman sang kapulisan ka K5 Ray, ang love triangle nga ina. Kay kung makita naton, it's about 7, temprano pa, di ba? Temprano pa nag-message ining si Hinson Latusa siya pakaduha nga makitaay sila sa Banwasang Kalinog para magpanyapon. Ano specific time? Ano nang oras ka K5AJ? Nakakuha mo na? Nakuha nato ni mga oras? Mga alas 2. Alas 2 sang hapon. Ano oras ko sila makitaay sa 7-Eleven? O sa Banwasang Kalinog, around sa Banwasang Kalinog. Around 5 ka K5 Ray, kay ining pakaduwa ni 5 PM. Halin pa sa city. Halin pa dire sa city. Okay, sige. 5 PM. At around 5 PM naka-message pa ining pakaduha nga nag-follow up kay Henson kung diin ka na or nagtawag, di ba? Yes, correct ka K5 Ray. Ano oras na nakatawag? Nakatawag siya ka K5 Ray, mga past 5 na, no? Past 5, it's 5:45 PM. Butang naton, 5:45 PM. Kag pagtawag, nakasabat pa si Henson Latu sa Libuna. Okay, nakasabat sa. Ang tingog si Henson, Ged? Si Henson ka K5 Ray, ang okay, tingog. Okay, kasi siyempre kung pakaduha ka, mabalaan mo ginaya nga busis ang pakaduha mo na mo, di ba? Okay, sige. So, nakasabat pa si Henson, kag namit lang niya ining si Michael, nga makitaay sila ni Michael. Oo, kag-K5 Ray, no? Okay, that's around 6 PM, 5:45. Ano oras nga hindi na makontak si Henson? Ang exact na oras kid ka K5 Ray is 11 PM. Hindi may ko na follow up na sa mo, tisik 5:45, ang balya makita ay anay sila. Ti siyempre gahulat atong pakaduha, natural nag-follow up ato siya. Ano naman siya nag-follow up? Alangan na alas 6, tapos alas 11 siya nag-follow up. Ano oras naman siya nag-follow up? 7 PM. 7 PM. Sa 7 PM, why nag-respond si Henson Latusa? Wala na ka K5 Ray. Why na? Okay. Now, given within the span of interval of the time nga nag-message, nagtawag, hindi na makontak, no? That's around 7 PM. Sa itong sini nga mga ka-K5. Now, let's say ang krimen natabo between 7 to 8 PM ka-K5 AJ Cordoba. Ang pamangkot ko sa imo, kung ikaw ang nag-ubra sang krimen, kag ginubra mo ang krimen, it's around 7 or shall we say it between 7 to 8 PM or butang taberi 9 PM ka K5 AJ Cordoba, no? Sa ton sini nga mga ka K5, no? Bilang ikaw ang nag-ubra sang krimen, may time ka pa bala nga magpauli, kag maghimos, kag maglimpyo sang lawas mo, ka K5 AJ Cordoba? Kung planado gid ka K5 Ray, no? Kung planado mo gid ka K5 Ray, hindi kagid siguro magpanik ka K5 Ray. Kaya siyempre, balaan mo na kung pero may time ka pa, di ba? Oo. Ang pamangkot, ano oras nagkadto ang tiya sa kay Micaela? It's around 12 midnight na. Sakto? Yes, correct ka K5 Ray. So, butsilingon, kung 9 PM na natabo to, lawig pa katamang oras ka makapauli pang mga suspect. Tag malapit lang ang area ka K5 Ray. Sang barangay Barrio Kalinog? Yes. Sa Parlor, malapit lang? Malapit lang ka K5 Ray. Mga pila ka metros ang antad? Siguro ka K5 Ray, mga 3 to 4 kilometers. Kilometers, 3 to 4 kilometers, lapit lang na. No, sakay ka lang na tricycle, ara ka na dayon. Sa akong sa mga K5. Why naton ni tawag ni why naton ni ginahambal nga sila gining mga suspect, no? K5 AJ Cordoba, ining si Mikay, ining si Micaela. Why kita gasiling? We're just stating lang, naga-focus ng kita sa last ngaging meet lang ni Hinson Libuna. Kahit naging meet lang nga mo si Michael ang yang makaupod sa unang gabi.
And si Michael nga si Micaela, alias Micaela, nga isa man ka LGBTQ member, ginpanginwala ka kay 5EJ mo. Nga nagitaay sila. And hindi ako magpati nga isa ka best friend, bilang best friend, kag bilang nagatrabaho, naga-sideline si Henson na to sa Libuna dira sa parlor mo. Hindi ko mapatihan ka kay 5EJ Cordoba nga masubra isa na kabulan ka mo nga way ga kitaay kag way kontak. Yes, and sakto gina kay 5 Ray, no? Kahit Ikaw nga biyanay ka mo. Sa ton sini nga mga kakipay, mabatasan mo nga doon sa bulan, di ka makakontak? Doon mo na ako nga mga pamangkutanon, dira. Kakipay, BJ Cordoba. Kakipay, BJ? Yes, kakipay, Ray, no? Insakto gina na kakipay, Ray. Kaya nga, kung suod mo nga abyan kakipay, Ray, imposible man kakipay, Ray, no? Nga sa isa ka bulan, hindi ka mo magkitaay, kag isa lang ka mo ka LGBTQ member nga. Siyempre mamba ka, Day? Kamusta, Day? May sideline? May sideline. Pwede ka sideline ko na, Day, sa inyo nga parlor, Day? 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 Yes, correct, inakakipay, Ray, no? Ay, Day! Huwag ka kasabat, Day! Day? Di ba mangkot ko sa imo kung pwede ko ka-sideline na sa parlor mo? Day! Day, AJ, natabo sa imo, Day! Ha? Ay, kada mo, ako subong sang customer. Kaya nga, subong summer, madamo sang kwarta ang estudyante, kaya wala sila sang ginabayruan. So, nagapa-manicure din sila sa akon, nagapa-ribbon. Di pwede ako ka-sideline na sa imo, Day? Pwede good. Maski blower lang. Ay, Diyos ko sa bongga! Bongga, giday! Yan mo nang gusto ko, Day. Nga best friend kita nga duwa, Day. Abyan na kita nga duwa kay ginabuligan mo dako, Day, sa akon mga kinanglanon. Malam mo, Day, ti siyempre may mga personal man nga kinanglanon. Gusto taman maka-sideline mo? Oo, kagka isa pa, Day. Dako gina ako ng kinanglan. Kaya nga, ang amo ng mga project. Anong project, Juday? Sa eskwelahan, dami nagadubli bakas gid ako. Kasi siyempre, imol man kami. Wala na ako nagasalig sa akong ginikanan. Ako na lang nagabuhi sa akon. Nakaugalingon. Sige, Day. Makadto ko na, Day, sa parlor mo, Day, ha? Oo, okay. May nagahulat dire ka blower nga buhok. Hindi na ako, di ka arapan. Ay, galing do. Magkadto ko, Day. Galing do na ugot-ugot. Akan sa timbang mo, Day, Kay, dugwa pa siya sa akon, tapos ang view ko do, agawon niya pa. Day, ako yabla, Day, si Hinson Latosa, Day. Duwa tatuntok ro nga Hinson? Ako ya Hinson mo, ikaw ya si Micaela. Do hindi kaya magbaton nga do si Micaela ang tsura mo. Kakipay, BJ? Yes, kakipay. Ang ato niya ginadrama-dramatize na ni because ang namin ko bala nga do ka imposible bala nga best friend ka mo do isa ka bulan di ka mo magkontakanay. Anong rason nga isa ka bulan di ka mo magkontakanay? Bu silingon may kalain ka mo sa buot sa isa ka isa? Amo nang dako nga po magkontanon kakipay, BJ Cordoba. Di ba na? Kay kung best friend ka mo, kag napitanay malang ka mo, ara malang ka mo da sa kalinog nga why ka mo kakontakanay isa ka bulan? Di pa mangkot mo bala si Micaela kung may lainay sila sang buot ni Hinson Latosa Libuna? Suno kami kay Ila kay 5 Ray, no? Wala ini sila sang ginlainan sang buot, no? Kay makontak man lang ini siya ako, no? Si Henson kung pamangkot kung may pwede maka-sideline kag si Micaela ni kay 5 Ray. Nagakontak man sadto ko no? Almost 1 month na kay 5 Ray. Gin-contact niya ini si Henson nga mablower. Pagkatapos, kung hindi ko na si Henson, kay 5 Ray matapos ang iyang obra, kaya may klase si Henson mo, nagalisin siya ini, nga hindi niya matapos ang iyang obra, so gina-continuous lang ang Micaela. Kaya ginabayaran ng inisya ni Micaela kay 5 Ray. Sige, pamatian naton ang pahayag ni Micaela Castellano. Ang ginatudlo, kagdamit lang nga ni Henson Latosa Libuna, nga makita ay sila antes pa man wala na kag hindi na makontak si Henson Libuna, no?
ang iya namitlangan siya pakadua nga makita nga mahapit or makitaay sila ni Michael alias Micaela Castellano nga isa man ka membro sang LGBTQ mga ka-K5. Pamatian naton ang iya sini nga payag kag sa iya sini nga pagklaro sa iya sini nga kaugalingon. Okay, sa subong mga ka-K5 no, kaupod naton si Ma'am Micaela. Kung sa din no, siya ini ang ginatudlo nga last nga naupod ni Henson, amo ang Henson lato sa Lebona. Nga kung sa din nasapuan ini nga wala na sang kabuhi, kagara na sa advanced state of decomposition sa barangay Barrio Banwasang Kalinog. Ma'am, pwede mo ma-explain sa amon ng imo side ang diri nga ikaw ang ginatudlo last nga nakaupod ni Henson? Yes sir. Around 10 p.m. sang May 24, nagkadto si Tita diri kag mga tok sa Perta. Si Tita ni Henson. Mga anong oras? Mga around 10 p.m. Tapos ako nakaturog din ako, tapos ang ako na assistant kita man namin nagapanawag sa sagwa. Gilayon ako nagwa kaglantawon kay istorya si Tita. Ang bali Tita sa akon mana Mike mana nakita mo sa Henson. Mako Tita why kami ka imaway or of the night kani Henson almost 1 month doon. Si why makukaman kaya mahamba na kanakon ang why sa kapuli sara kang gabi. Manati may idea ikaw kung sino yalas ng imaw. Kaya mo Tita why ko idea kag why kami conversation nga duwa. Pakita ka makanayan chat ko. Di why kami conversation. Kag pagkatapos ang nag-never kami kada ng of the night ni Henson sa mga lagawan, sa plaza or sa mga dispuhan. Kag after kada to ang gindeclare si Henson nga missing sa May 23 alas sa isang hapon. Ang ako takon diri ako sa shop kay may customer ako duwa ka bilog, nag-abot siya 4:30 tapos nag-end ang akong obra sa 7 p.m. sa gabi. Pwede ko mapakita ang conversation namin ka akong nga client kag ang pakita ko man nga why ako naghalin diri. Ang nakahalin ako doon nakayapon kami sa jeans underrise sa may atubang ka Seymour around 7 p.m. Sa mo nang adlaw? Oo, sa Biyernes. Biyernes na adlaw alas 7 at gabi. Kaya supposed to be sir 4:30 na ang ako nga oras ang pag-riban ka po kag isa ka riban kag isa ka hair botox kag ang riban ko nipis malang si mga 3 hours tapos na sa kag ako nga botox 1 hour to 2 hours tapos naman sang pag-process ko pala. After that mga 7 p.m. nag-decide kami, syempre nakapoy ako, nag-decide kami sa mga media ko. Ang upod ko si Mika kag si Romel, nagyapon kami sa Aquilas. Sa may Generous, Only Rice, around, kabot kami tuya, mga 7:17 p.m. Nag-end amon nga pagkaon dito, mga alas 8 sa gabi. After that, pag tapos katong yapon na mo, nagpuli kami, di ka magpuli. Namoy malang mahambal ko ang akong site nga sang gindeclare si Henson nga missing, ari kami di sa parlor. Why kami di hali? Pero sang time nga na wala ka mo of the night ni Henson? Never kami nag of the night or nagsabayanay, sir. Almost a month. Ano ka mo sini kakilalahay nga duwa? Kilalahay kami kay kung wala ka K5 no sa aton sini nga mga koturan ang ginatudlo nga amoto ang namitlangan ni Henson anti siya nga madula no ti ginadefensahan ni Micaela nga why kuya di kahalin sa parlor sang hapon kay may mga customer ako nagkapanyapon kami that's around 7 p.m. sa isa ka kalan-an dira kunos Kalinog na ka K5 EJ Cordoba. Namin ay check pagid ang CCTV no if para ma-connect. With regards sa messages, Ma'am Balbi si Micaela to nga ginpakita ko sa tiya yang nga wala kami conversation ni Henson. Mamo kung teki ka sa social media kag sa mga messages, pwede mo niya ma-delete ang messages mo. Delete conversation. Ka K5 EJ Cordoba. Na-gets mo ko?
No, pwede, pwede siya ma-delete, no? We're just stating the possibilities bala mga ka-K5 nga pwede maobra, pwede matabo. But we're not saying nga ginatulod, ginatudlo tagid si Micaela nga siya gid ang isa sa mga prime suspect, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Ginahambal ta lang kay gina ano ta lang do gina rebat, gina sabat ta lang ang iya sini nga mga reasoning, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Now, given the situation, nga waay gid man niya makahalin, after sang panyapo, nagpuli sila sa parlor, nagtulog, etc., so on and so forth, sa atong sini nga mga ka-K5. Ang next nga pamangkot is, sino atong nobyo ni Henson Latusa Libuna nga naga-message man sa kay Mikay nga assistant ni Micaela sa parlor. Na-identify ba nato ni ka-K5 EJ Cordoba? Ano ni siya, straight nga lalaki? O kon member man sang LGBTQ? Suno kagapon ka-K5 Ray, no, sa timbang ni Micaela, isa ini ka straight nga lalaki. Okay. Estudyante man? Yes. Isa sila ka eskwelahan? Posibilidad din na ka-K5 Ray. Okay. Sige. Now, kung dulaon naton sa picture si Micaela Castellano kag ining si Mikay nga among diskartihan allegedly sang nobyo ni Henson Latusa Libuna, masulod sa senaryo ining iya nga nobyo. The next question is, kamusta ang relasyon ni Henson sa iya nobyo? Nagalabuay na bala sila? Nagainaway na bala sila? Hindi bala ayhan nga ba siyang iya nga ginmit sa amo nga gabi para iseto lang ila nga relasyon amo ang iya nga nobyo? K5 AJ Cordoba? Yes, K5 rin, no, isa ina sa mga rason nga ginatutukan naton subong, no, kay basic posibilidad K5 Ray makita ay sila aton panay na K5 Ray posibilidad lang naton bala nga ginalantaw naton advance nga ang amo sa siguro K5 Ray nga senaryo basic kon may situlay sa tunga ni Henson kag ang ginatyatan sang iya nga amigo. Na-identify na bala ang pangalan sang nobyoya kag identity sang nobyoya? May idea ang aton nga mga kapulisan? Sa subong K5 Ray, may tatlo na kaanggulo nga ginasundan ang kapulisan naton. Anong una nga anggulo? Ang anggulo K5 Ray nga una is full. Ikadwa nga anggulo. Anong una? Nadula kaw? Posibilidad K5 Ray, ang unang anggulo is hold up. Hold up, pagpangawat. Kaya nadula ang cellphone niya. Ang sa likod sa cellphone niya may kwarta. Yes. Okay, next. Ang ikadwa nga anggulo K5 Ray is love triangle. Love triangle? Oo. Okay. Ang ikatatlo? Ang ikatatlo K5 Ray nga anggulo, no, or basi man nga na si kuan bala K5 Ray, si Henson tag si Micaela may ara sang inaway. Sang time nga na. Kaya namitlangan si Michael, basi si Michael ni Micaela nagpatunga. Kag sa ilang nga pagkita ay basi may posibilidad ng inaway sila. Kag sa pag-inaway nila naglabot sa punto nga nagbunanay. Kay allegedly K5 EJ Cordoba. Sa aton sini nga mga K5 sa initial nga mga pilas kirakitan sa lawas ni Henson Latusa Libuna. Nga daw may laslas ini sa liog. K5 EJ? Yes, K5 Ray, no, kada suno sa Iloy K5 Ray, wala na sinisang duwa ka to si Henson. Sumo si lingkod ginampusan sa organi ni ginampak sang matiga nga bagay? Galantaw subong sa imo 75 live viewers sa sini nga kagahon K5 EJ Cordoba. So mataod-taod ta na, di pa nato na may baluan subong, pero nagapati ako K5 EJ samta nagadugay nagahilapit ang hustisya. K5 EJ Cordoba? Yes, correct K5 Ray, no, kay wala pa gani 24 oras sang sakwan nga wala na sa mabuhi si Henson. Kara na sang improvement ang balita. K5 Ray sa natabo kay Henson.
Tutukan ini isang K5 News FM Special Investigative Team, mga ka-K5. Patpaton sang K5 News FM isa-isa kung ano gid man ang natawo kay Henson Latusa Libuna. Amuning dapat kabantayan sang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Pero ano bala nga klase sang bata si Henson Latusa Libuna? Ano sa bala kaayo nga klase sang bata sa mata sang iya ginikanan? Eksklusibo nga na interview ni ka-K5 AJ Cordoba, mga ka-K5. Ang iloy mismo ni Henson Latusa Libuna. Pamatian naton ang payag sang nanay nga nagilibiyon sa pagkamatay sang iya sini nga bata sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo. Ginano ko no, ngang bata ko nga si Henson. Halin sa una kilala ko daya nga pagkabata. Kung ano ang ginambal ka nanay na nagapati sir. Tapos daway gid bala ko kamaan nga may kontra or makalabot nga kung diin nga nagaladlad daw amo balada daw ginaano ko gid sa ko galingon ko nga ako nga nanay nga kung diin madto mami panawan ako tapos amo kadya mabalik ako kay tita mabulig ako na balan maano nga bata nga mapinalanggaan nga classic bata kag mabuot gid sir. So may nakilala ka mo si ni ma'am nga may migo ini siya? Nakaibalo ka mo or wala? Ang ano kada sir, siyempre ang tiya nang dahalin sang gamay na bilang naga-suporta gida. Nga kung ay tawag nga pigado marayo ako. May nanay pagya sa banwa. Nga bisan na mo na tiya na kung white na kwarta. Ta para mao na datay way ko allowance, ay pa si mama. Siyempre nagabuligay kami bala. Tungod nga tana pa lang nga inablas ang bayan. So tanan kami magbugto. Daw panganay tanang nga bata ko nga siyempre kung makatapos daw bugal manamon daad tungod nga tigado kami nagatinguha ang bata ko. May handom gid nga makabulig ka namon kag sa mga kalibayan na. Kapila mo ni sa bata, ma'am? Subang ko da sir, 3 malasanda mo. Amo ra gani no. Bisan pigado la kami gatinguha ako gid. Nga makapiskwila mak bata ko para nga suring adlaw hindi man kami nga hindi ra kami magtamaan gid kapigado tungod nga sa Karayo tsaka kami sa barangay Marandig. Tungod nga kung ang kwarta mo 1,000 pamasahe la mo da mo gid la ginaano ni Henson. Nga magtingwa sanda kay matingwa tanang eskwela para nga makabulig ka namon sana magklibaynan tungod na agyan ang kapigadoon sir daw among balad na kag ginapangayo ko lang nga mostisyahan ang bata ko sir tungod mabuot di ang pagkabata tapos kung sino man ang naghimo ka na dapat konsensyahon ta na nga ano balagid nga amo ginaginhimo nanda sa bata ko nga way ako kumaan nga may sala ang bata ko tungod ako nga nanay na sobra ba sa itlog pagalong ko sir mo pero ang pagpatay ka bata ko daw sobra ba sa baboy nga ginsaksak daw amo blanan mo daw kasakit nga batyagon na kinapangayo ko lang ustisyahan na nga ng kamatayon. No mo bla na ginano gid sir adlaw gabi bisan alin sa alas 6. Nga libot ko kabata ko kalabot ako nga din nga banwa mga kali-kali. Bisan sa pagkaon ko pagturog ko daw hindi ko gid niya aruson ako makaturog sir sa oras. Tungod nga, napaminsar ko bala. 3 malakbilog bata ko. Perte nga naman na sir kapalangga. Walang ano bala. Amo gina. K5 AJ Cordoba. No, sa aton sini nga mga ka-K5. Isa ka mabuot, kag mapisan, kag may dako nga handom nga bata. Ining si Henson Latusa Libuna. Base sa pahayag sang iya sinia Iloy nga si Ma'am Hesel ka K5 AJ Cordoba sa imo nga pag-interview kahapon no so ining si Henson daang kung nagbabayi ni ta magig kagwapa mo nakita mo man ang iya sini nga itsura ka K5 AJ Cordoba sa picture no
Hindi bala yan may kahisa gidang tao nga nagubra siya sini. Kay kung lantawon naton ka K5 AJ Cordoba. Kung nga aging patay si Henson Lato sa libunan number 1 ng suspect kilalayagin. Kay kung ging hold up, ging kawatan siya, ging ka-K5 AJ Cordoba. Kag hindi niya kilalang nagkawat siya, pwede niya malang iyatag ang cellphone niya, kag ipabayaan sa siya nagkawat, di ba? Ka-K5 AJ Cordoba? Yes, correct. Kung hindi maglabot sa punto nga patyon siya, idalon sa isa ka suid nga tawag sining lugar kung sa diin may mga katubuhan K5 AJ Cordoba. Kaglaslason ang liog niya, kaglampusan ang ulo niya nga nagkalapungil pangipon niya. Utsilingon K5 AJ Cordoba, grabe gilang kaakig sang tawo nga na siya. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, kag kilala mismo ni Henson Libuna ang nagpatay siya. Amoy na nga gin sigurado gid sang suspect o kon sang mga suspect. Kay nakapati ako nga hindi lang ni isa katao nagubra ka K5 AJ Cordoba. Kay kung isa lang ni katao nagubra, siguro magaramusay lang sila nga duha ka K5 AJ Cordoba, no? K5 AJ? Yes, ka K5 Ray, no? Dugangan tani kag balikan tay ikaw karon sa mga dalaguan pagid nga mga update o kung sa pila ka naton sini ka mga public affairs program kay nagaulat na ang aton sini nga K5 Western Visayas Tandem. Salamat kid ka K5 AJ Cordoba. Sige no, ang ining update sa balita na to kay Henson no ginadulong sa inyo sang D3 Bayo para sa ubusin po nila na trangka mag D3 Bayo. Kopod sa patrol si K5 Ramilo Palika ko naman si K5 AJ Cordoba para sa kampiyon nga balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Iloilo number 1 na kita K5 News 7. Salamat ka K5 AJ Cordoba. Babes, good morning. Brother Julits, ang idol ko. Sir SB, Sir AM, good morning. Back to you, Sir Michael. Salamat Sir Nestor. Ari na ang most respected naton nga AM si Sir AM, no? Si Sir Ray. Sir Ray, good morning. Kumusta ang signal sa naton sa Iloilo? Good morning Sir Michael. Salamat gid sa imong entrada pero dumalipatan mo pa pangalan ko. Good morning, Ged. Western Visayas. Salamat, Ged. Nawili ako. Mamumiyara kami din investigative report sa atong LGBTQ nga nasapuan patay kagapat patunan aton karon. Masalamat, Ged. Good morning, Ged, sa tanan aton nga mga tagpalamati. Kung ko abi daw ma-SB-SPhan akong itawag ko sa imo Sir AM. Sige, una-una to ng mga balita alin sa Negros Island region sa isa kapagid ka-cute na to nga anchorman sa balitang K5 sa umaga. Kuha na ito ng mga balita, Negros Island Region, Bacolod. Daddy Babes, morning! Mayong aga, K5 Western Visayas, Sir Mayong aga, SB. Dili sa amon sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Todo karon ang bantay kag monitor sa atong sini nga mga health authorities, ato mga health personnels bagod sa sining paggululo karon sang kaso nga glanders, may araman nga kwan nga monkeypox mga K5, delikado galining glanders ni sa mga kasapatan galini. So kinanglan di ka mag palapit sang sapat mo yung karabaw daw kung ano nga sapat mo daw nga may mga skin disease nila maglaton gali sa tao, delikado galini pang amo ning so par diri sa amon daw wala pa man sang magin na balita, although nga sa Sikihor na may ginbalita ato yung Sikihor nga may ara na sang human kwanto nga transmission skin disease mga K5 may mga nabiktima na to tipo diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. So far wala pa man sa may kaso sini. Plus may duha, may isa to nga napatay to, linabo sang kasubong nga man lang nga mangunguma, mga K5 o trabahante sa sindaman, manugtapas, saging man lang niya, puno ka saging man lang ginhalinan, kay manti ang karabaw niya, lawig bala niya, tapos ihigot sa puno ka saging, nangakig to isa kaya mangunguma niya nga naghigot mo na yung karabaw niya, nga sa saging, sa puro ka saging, mapatay na nga saging karon. Di pero saging doon, di man iya. Pero gin-claim ang saging, iya sang isa to nga biktima, nag-claim siya, pero ang duta doon, di man ila, mga K5. Linaboya, patay gid, mga K5, ining isa ka biktima. Amo na mga balita namon dira sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Back to you, si Michael. Grabe man na sa inyo, Daddy Babes mo, mapatay gid tao bangod sa saging.
Damo salamat Daddy Babe sa kampiyon yung mga balita. Diretsuhan ta si Sir AM, no? Si SB Ray Espeha. Sir, good morning. Anong kampiyon yung balita sa Iloilo? Good morning, good K5 Western Visayas, Sir Michael, no? Isa lang ni kabalita nga kung sinipat paton kay medyo puno sang impormasyon subong ang ining balita. Kag bago ako magsulod kay now, we are having 100 live viewers nga nagatutok sa aton sining pagpangalagad because sa sining pagkasapo patay sa isa ka LGBTQ member sa may barangay Barrio Kalinog, mga ka K5 nga ging kakilala kay Henson Libuna. Kung madumduman ninyo kahapon ginpatpata ini kag may mga follow-up reports kita kag may mga improvements sa aton sining balita. Na interview naton ang ginapayag nga ulihi namit lang ni Henson Libuna antes sa ginapatihan nga napatay sa munang adlaw Mayo 23, Biyernes nga adlaw sang gabi, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 nga matabuay kag makitaay sila ni Certain Michael alias Micaela nga isa man ka LGBTQ member. Ging kadtuan eksklusibo sang K5 News FM Iloilo ang ining si Micaela kag gugot kagin panginwala ni Micaela nga nagkitaay sila ni Henson nga iya sinig na siling nga masubra na sa kabulan nga way sila nagakontak anay. Pero may plot twist mga ka-K5 ang ining natabo naton sining pag-imbestigar kay nahibaluan naton sa aton sining pagpangusisa nga ang assistant sa parlor ni Micaela nga si alias Mikay ang ginapatihan kalab triangle ni Henson sa aton sining mga ka-K5 nga amo ang nagakontak kag naga-message man sa nobyo ni Henson Libuna mga ka-K5. So ginalantaw naton kag isa sa mga gulo nga ginalantaw sa mga kapulisan nga isa ka love triangle ang posible man nga ginapatihan rason sa pagpatay kay Henson Libuna. Isa man ka ginalantaw nga rason mga ka-K5 mo ang pagpangawat o kon pag hold up sa biktima kay nadulang iya sini nga cellphone kag kwarta. Pero kung lantawon naton mga ka-K5 ang mga senaryo sang hitabo, nasapwan ang ining bangkay ni Henson mga ka-K5 sa isa ka bakante nga lote sa tunga sang Katubuhan sa may barangay Barrio Kalinog mga ka-K5. Kung sa diin malantaw naton ang mga senaryo nga do hungod nga ginapakadto didto ang biktima kag ginplanuhan ang iya sini nga kamatayon kay may laslas sa liog kag nagkapalupungil pangipon tuga sang paglampos sa matiga nga bagay. Kay kung hold up ini mga ka-K5 sa K5 Western Visayas, no, kwaon lang ang cellphone kag ang kwarta. Pero ang tuyo kag ang plano nga pagpatay sa iya nagakahulugan mga ka-K5 nga kilala ni Henson Libuna ang mga sospek o kon ang sospek nga nagtuyo sa pagpatay sa iya mga ka-K5. Sa aton sini nga mga kuturan Mayo 23 Biyernes nga adlaw sang ginreport na missing kag hindi na makontak sa iya mga pamilya kag imata si Henson Libuna kag nasapwan ni nga patay Mayo 28 Miyerkules nga adlaw sa aton sini nga mga ka-K5 nga na sa advanced state of decomposition. Padayon pa nga ginataod-taod mga ka-K5 sang mga kapulisan sang Kalinog Police Station ang posible sospetsado sa sining krimen mga ka-K5. Ginalantaw kag natipo na mga gulo sang kamera o kon CCTV footages nga posible makatudlo sa amo nga mga suspect mga ka-K5 Western Visayas. Pinasahi ni sang balita tungod nga ining si Henson mga ka-K5 kumakita yung iya sining nga laragway kag picture mga ka-K5 Western Visayas tuman ni kagwapa nga klase sang LGBTQ, ano? Kag ang ining ginapatihan nga ka-message ka-text ang iya sinunobyo, no, nga isa ka assistant ni sang ginatudlo nga si Micaela ang may tsura man kay lunsay ni sila mga kumbaga kung i-ano naton bala sa LGBTQ mga transgender, no, itsura babayi, no, mga lagba buhok sa aton sini nga mga ka-K5. Amo na so parang dalag ko nga balita diri sa may probinsya sang Iloilo ka-K5 Western Visayas kag padayon ni nga tutukan sang K5 News FM Iloilo ang ining investigasyon sang aton mga kapulisan. Back to you. Salamat kid Sir Michael. Tapos salamat Sir Ray M. Subo nga balita na. Makasilid ni nga mga balita. Tapos salamat Sir Ray. Kagadugan natin yung mga balita. Kuha natin kay Sir Jules. Sir Jules, good morning. Good morning, Sir Michael. K5 Western Visayas. Grabe, Sir Ray, no? May dying declaration ng isa ka ang biktima. Dako na, no? Mabulig sa sila nga kaso. Diri samon sa syudad ka probinsya sa nga Capiz, ginkangawa ni kapon nga pila ka huring-huring sa mga residente diri sa Capiz nga may isa ka persona na siplatan nagpadulong sa banwa sa Hamindan pero hindi taga Capiz. Nagbisita, nakitaan sa nga posible sintomas sang balatian nga impacts. Nagpagwa sang statement ang amon sini nga Gobernador Ferdinand Castro nga sunod diri sa iya wala pa sa kumpirmado nga kaso sang impact sa probinsya sa nga Capiz. Rason nga ginamanduan gid ang publiko nga magkalma lang kay preparado man ang healthcare system sa probinsya
pananglitan ko ano gid man, no, kung may potensyal nga mga kaso sa nasambit nga balatian. Kahapon masubo nga balita, isa ka bata 7 ka tuig na lumos sa suba sa barangay Dangula, Banwasan, Dumaraw. Naligo ni siya, kaupod niya ang iya sininga utod. Ing utod niya, siya malang katuig, 9 years old. Kag isa ka may solterito, ti nagkadto ni siya madalong nga porsyon, way madiparansang makaupod niya na lumos. Kag nakita na lamang, gintry pa nga i-revive pero patay na sang gindala sa ospital. Amo ni mga balita diri sa Sir Michael, balik sa imo. Salamat, Sir Jules Dani. Hindi na pagpabayaan ng mga bata. No? Wala man taga-baso la, pero aran na. Sige, diretso sa probinsya sang Antique. No? Sir Nestor, good morning. Good morning again, Sir Michael and K5 Western Visayas. Sa mga balita, Arigas, probinsya kang Antique. Speaking of monkeypox, ginaktibo kang Antique Provincial Health Office rin ang surveillance ilabi rin sa mga barangay pinaagi sa pag-activate kang Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS K5 Western Visayas sa bulig kang mga barangay health workers o kon BHW. Ginklaro ka nga man EPHO nga wara ti may nabalhag nga kaso kang impacts regya sa probinsya apang ginapahanumdum akang Provincial Health Office ang publiko nga magsunod sa respiratory etiquette parehas bala pagtakap kang bibig kon nagaubo kag nagapangatsi. K5 Western Visayas. Samtang sa dugang pagid naman nga mga balita, banwa kang lawaan daw may pinakaduro nga potot sa probinsya kang Antique. Kay kami manabi dyan sa Antique ang may pinakaduro man nga potot sa bilog nga rayon sa Isti. Lawaan may 20.25% daw ginasundan kang San Romeo, Valderrama, Hamtik kag Patnongon K5 Western Visayas sa bilog nga Region 6. 9.64% gid ang mga putot sa Antique sa nga edad lang 0 to 59 months. Ginasundan kang Guimaras, Negros Occidental, Iloilo, Aklan kag Capiz. Amo na pira ka mga balita, balik dyan kanimo Sir Michael. Damo salamat, Sir Nestor, sa probinsya kang Antique. Sa mga balita mataya sa Banwat Kalibog, kabilugan niya probinsya Aklan. Kahapon nagpatigay sang press conference ang Provincial Health Office kag ang Provincial Government sang Aklan K5 Western Visayas. Kung sa din kitambungan ini sa nagasari-sari nga mga ehensya kagin pasiguro ni Dr. Leslie Ann Sidilio, Provincial Health Officer to sa probinsya Aklan, sa giniwat nga press conference nga wala pa sang kaso sang impacts diri sa probinsya, no? Pero ginapanugyan niya sa publiko nga ipabilin ang kalimpyo, no? Hand washing, mag-sanitize ang ilang mga kamot kag kaugalingon kag hindi gid salamuha sa mga damo nga tawo bala para malikawan ang damo sang impacts ko na halimbawa nga makasulod gin man diri, no? Ginapanugyan sa nga magsoksok sang face mask kag mangin malimpyo lamang K5 Western Visayas. Kag may nagwa man kahapon social media sa isa ka private hospital nga may kaso kuno sang impacts pero ginpanginwalaan ini sang isa ka pribado nga hospital nga wala sang kaso sang impacts sa ila K5 Western Visayas. Dugan natin yung mga balita diri sa probinsya Aklan Gyapon, 4 ka mga tao man ang nadakpan sa ginpatayon nga entrapment operation sa Criminal Investigation and Detection Group K5 Western Visayas kung sa diin gani ang 4 ka mga persona na recover sa ila ang 2 ka caliber 45 pistol kag 5 ka mga magasin kag sobra 30 kabilog nga mga bala sang 45 nga armas luthang, no? Ang 4 ka mga kalalakinan sakay sa isa ka van halin pa sa probinsya kang Antique. Ang driver ginkilala kay Bobby Bonasteros 64 anyos kag ginaaligar ini nga taga Antique, Sir Nestor, ang nasambitan nga suspect, no, taga San Fernando Antique. O kag ang mga upod sini si Rogelio Mabasa, Edgar Juanico nga taga Antique man kag si Jose Antonio Encabo nga taga Barbasa, Iloilo, no? Nagpangatubang sila subong sa kaso nga Republic Act 10591 Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Operation ni isang CIDG nga nangin madinalagon kahapon matapos nga madakpan sila sa banwa sang Altavas K5 Western Visayas entrapment operation ini mga ka-K5. Sakto kita sa oras, hindi ko na pag-ibalik sa inyo at mga ka-K5 sa Lunes naman. Damo salamat si Ray, Sir Oras mga kakipin sa ato sa nga pagpangalagan na 5:55. Salamat kay K5 Western Visayas. Good morning kay Dexter Castillo. Sir Dexter Castillo, good morning. Mara Borca nagapumatigid sa ato sa nga pagpangalagan kay Sir Fred
Pasgala, nagpamati gid. Sir Fred, good morning. Kag sa tanan-tanan naton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, Ma'am Rhea Panes, kay Ma'am Gemma Montaño Caluyo, nagpamati gid sa May Leon, Iloilo, Ligorio, Tubao Sares. Good morning. Ma'am Preda Sarmiento. 1 oras kag tiyempo mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagan. Salamat gid sa inyo nga pagupod sa subong nga Biyernes nga edisyon sa aton sini nga pagpangalagan sa balitang K5 sa umaga. Mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Alas 5:50 sa isa aga mga ka-K5. Thanks God it's Friday. Sa ato sining mga kuturan bantiyan ng pila ka mga follow-up report kag update sa sining Henson na Latusa Libuna murder case. Sa aton sining mga ka-K5 sa pila ka mga public affairs program. Sa inyo kinandan ako ang inyo alagad sa kahanginan nakapangapi sa Klinika DTX Coffee Mix na kainom sang Mighty C Klinika D3 Bio kag DTX 500. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Salamat kid mga ka-K5. God bless you all. Kampiyon sa